nga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Oras sa DYWB Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 1 minuto o kuna ang 1 minutong nakaligan sa taknang alas 5 sang aga. Aga Pilipinas, syudad sang Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, reyon sang Western Visayas, kagong sa din man nga bahin sang kalibutan. Welcome sa tanga palatutunan na Bombo Report sa first edition. Subo nga agas ng Domingo, inyo makaupod si Bombo Franz Andrew Borgos. Mag-aop din ay tubtub taknala sa isang sini nga aga. Kagita man na pag-aopdan sa ato mga Bombo correspondents kag Bombo Patrol reporters. Mabatian kita sa 6:30 sa lilisukan sa inyong mga transistor radios kag sa live audio streaming sa www.bomboradio.com, ang official website sa Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Hindi lang mabatian, matanaw pagkikita sa Facebook page sa Bombo Radio Bacolod kag sa YouTube channel. Please click ang subscribe kag makita niyo dira ang live feed nga ginadulong namon sa inyo kag para mapalap na mga mainit nga balita. Just click like and share para malabot ang atong mga uturan sa dinman nga bahin sang kalibutan. Adlaw subong sang Domingo, Disyembre 26, tuig 2021. Kag para sa aton nga New Year countdown, 6 diyas na lang nabili natin magbulag ang tuig 2021. Kagliton kita sa atong mga pangulong dinalan sa mga balita lokal. Kadungan sa adlaw sang Pasko, patay ang ginapatihan na isa ka drug surrendery matapos ginluthang sa Barangay 2 kagabi. Ang biktima gikilala ini kay Elmar Gayatin, o kung si alias John, na nagayedad sa 27 anyos nga lalaki sa nga Purok Sigay, Barangay 2 sa siyudad sa Bacolod. So naman mismo sa investigasyon sa mga kapulisan, ginapatihan ini nga ginsulod siya sa iya ni nga ginaarkilahan nga balay. Expect naman na nato no nga unidentified naman ang mga suspitsado. Ginapatihan nga biktima maigo ini sang duwa sa liog kag isa sa ulo, tugas ang pagluthang. Kag ginapatihan ni ang gingamit lutang siya ang kalibre 45 nga pistola. Patasog na pa dahil ng investigasyon kag ang ginatanaw nga ang gulo sa pagpatay, ginapatihan nga pagtimalos. Bantayan din na karon ng dugang pagiging detalye no, sa patrol ko kay Bombo Carla May Defensor. Sa dugang pagiging mga balita sa lokal, masobra 250,000 na ka mga balayan sa probinsya sa Negros Occidental ang ginguba ni Baguio Odette santo sa pinakaulihi nga data. Naglabot sa 256,831 ang ginapatihan nga mga nagkalaguba nga mga balay sa bilog na nga probinsya. No, may mga mayara sa nga 56,674 ang totally damage kag 200,157 ang partially damaged. All in all, ara sa 256,831. Kag sa duga pag ganito nga balita sa lokal at 303rd IB, preparado na sa ika-53 anibersaryo sang CPP-NPA. Ginapatayan subong nung ginabantayan sang mga tropa sang gobyerno ang possible naman nga pagpangatake sa nasiling ning terorista nga grupong NPA.
No, so bantayan ta na paginaron so nga pagiging detalye kag ang panawagan kag mensahe man sang commanders ng 303rd IB. Sa duga pa nga balita, lito kita sa balita nasyonal. Philippine National Police, base sa National Observances yung gabi nangin malinong. So buong no, maayo man ini, no, maayo ni nga balita sa bugos man nga bahin sa nga pungsod. May ginapatihan naman nga nangin malinong, no, ang last nga gabi sa nga pagpatigayon sang 9 days nga Misa de Gallo, no, sa bilog nga kasimbahanan Katoliko sa bugos nga Pilipinas. Ang Philippine National Police tiway man sila nagakalingkang, no, but napatigayon gid man nga nangin malinong kag ang pag-obserbar sa mga health protocols. So okay, ara pakita gyapon sa COVID-19 pandemic, no, may pila lang ka mga base sa mga reports nga may mga nasunod gid sang intsakto ang minimum health protocols. Kag sa dugang pinatong nga balita sa balita nasyonal, Department of Agriculture magapahulam o kung may loan nga 25,000 pesos, especially sa mga apektado nga mga mangunguma kag mangingisda ni sang bagyo Odette. At ang Department of Agriculture may may offer ni sila nga loan for 25,000 pesos, especially ini sa mga nagapangisda sa mangingisda kag sa sektor sa agrikultura man, no, sa fisheries kag sa sektor sa agrikultura nga may pautang ini sila, no, nga may bayaran kuno sa possible nga mabayaran sa sulod sang 3 ka tuig nga wala sang interes o kun anuman nga collateral. Kag sa dugang pinatong balita litong kita sa balita international. Kaso sang Omicron variant sa Japan nagasaka. Ato na karon hibalo ng duga paging detalye kag kaupod man ni naton to ang atong bombo correspondent sa Japan, no, si Samurai bombo correspondent nga si Sir Josel Palma. O to kibunto naton kay so naman mismo sa kay Sir Josel do nagasaka to, no, sa nagligad nga adlaw isa pa lang na record nga kaso but gulpyada naman kuno nagamat-amat saka didto. Amoy na mga minute kaya pangunang mga balita kag posible nga magalungtad samtang nagapangalaga ng Bombo Report sa first edition. Time check, 7 minutos na nakaligat sa taknang alas 5 sang agang mga kabombo. Before kita magpadulong sa ato ng mga topiko kag mga balita nga nagluntad na kahapon o kung nasa sininga kaagahon. No, aton man ni anay balikan to bala kahapon, no, grabe man to kahapon ang excitement sang tanan nga mga bombo radio stations kag Star FM stations sa bilog nga pungsod Pilipinas. Kaya matapos nga kahapon December 25, mere gid ang Christmas ang ika-74th nga millionaire. Okay, kahapon Sabado ang grand draw sang 1-2 panalo part 20 promo sa Bombo Radio kag Star FM. No, may ang grand prize winner o kanang nagabutan gid sa 1 million pesos dito maswerte sa bahin sang Luzon, no, especially sa Bombo Radio Kawayan, no, na very lucky gito ang millionaire, no, ang milyonaryo nga bag-o sa sininga tuig 2021. Merry Christmas kag happy ang New Year. So di magluwas sa mga nagabutan nga 1 million pesos kag tag 50,000 pesos para sa regional prizes. May-ari man diri sa ato, no, especially diri sa Bacolod. Sa Bombo Radio Bacolod kag mismo sa Star FM Bacolod, may mga guaranteed prize o kung cash prize winner man sang 15,000 pesos, 10,000 pesos kag 5,000 pesos nga mga winners nagikan sa aton nga mga istasyon diri sa Bombo Radio kag sa Star FM Bacolod. No, diyan nga nakadaog sang 5,000 pesos nga cash ginkilala kay Sophie Marla po sang Purok Sitio Domingo, Barangay Handumanan, Syudad sang Bacolod. Kagang sa 10,000 pesos winner si Rona Villavert sang 22 Cordova Avenue, Barangay 18 sa Syudad sang Bacolod. Kag ang nakadaog sang 15,000 pesos amo si Shady Ann Sayon sang Purok Kagaykay, Barangay 2, Syudad sang Bacolod. Do gabi kitong kalipay sang 10 anyos no, nga grade 3 student, no, babaye nga sila ang first guaranteed prize winner. Dako naman ni nga bulig para sa ila kag isa pati
happy gid ang New Year eh. Okay, ang Pasko to on the days ng Pasko. So, ang kwarta mapuslan gini nila sa sining pagbulag sang tuig. No, kag dako gini nga blessing para man sa mga winners. All in all, mga kabombo, nagdangat kita sa 6.8 million, no? Dala na dira ang adlaw-adlaw nga mga pagpanghatag naton sang premyo, no? Sa tatlo ka mga winners kada adlaw, mga daily winners naton, no? Nga makadaog sila sang 1,150 pesos each, no? Sa isa ka semana, from Monday to Friday, may 15 tanan ka mga tagdaog. So, congratulations sa mga winners, especially sa 74th millionaire sang Bombo Radio Millionaires Club. Mga kabombo, bantayan nyo pagid, no? Sa madason naman nga tuig 2022, ang mga quarterly, no? Nga mga promos sa Bombo Radio Philippines. Ang bomboya, way gini nagakalingkang man sa pagpanghatag sang premyo, no, kag nagapadayon gyapon, no, sa paghatag sang bulig sa aton nga mga kauturan paagi sa sining nga mga papromo. Sige, time check. 11 minutos na nakaligad sa takdang alas 5 sang aga. This time, padulungan na naton nga patrol. Kaupod si kay Bombo, Carla May Defensor, Lilio naman naton mga kabombo ang sitwasyon sang syudad sang Bacolod sa subong aga sang Domingo, Disyembre 26. Kag duga paging mga balita nga nabalhag sa pila ka mga police station kag mga insidente nga nagluntad sa syudad sa Bacolod kag sa probinsya sa Negros Occidental. So rin sa pikalingens Bobo Carla May Defensor. Bobo Carla, good morning. Please come in. Morning. So live kita diri subong nga Bombo Andrew sa may area sa nga public plaza kung sa diin nagaplastar diri ato sini nga mga kauturan sa mga prutas naman Bombo Andrew, no. So sa diri lang niini siya sa likod, no, sa nga mga nagabaligya sa mga sapatos sa Dalan Gonzaga. Yes Bombo Andrew, no. So diri naman nga area amo naman na diri ang baligya sa nga prutas Bombo Andrew. So nagkalain-lain diri nga prutas ang aton sini nga makita. May mga grapes, orange, apple, pera sa Bombo Andrew. Kag mga lemon may makita diri, no. So diri nga area kung gusto niyo magbakal sa mga prutas o kung mangita ka mo sa prutas, diri nga area madamo diri ang baligya Bombo Andrew. So before New Year, no, nagaplastar na ini sila diri sa may likod sa nga plaza Bombo Andrew o kung dari sa area sa nga plaza Bombo Andrew. Ara ginada tupong ginada sang replika sang New Government Center bala Bombo Carla, which is intro gid bala sa dalan Araneta, isama na sa mga dalan nga medyo masako, no. But subong agay ati do kalinog dira Bombo Carla, pero nga to nga mga fruit vendors, no, kasanag da sang background mo, no, alive and awake dara sila sa amuning oras dira Bombo Carla. Yes, Bombo Andrew, kagahon pa lang yan, no, na plastar na ang diri nga area. So hindi ko lang sure Bombo Andrew, no, kung alin pa na diri sila kagabi o kung open sila from I think kagabi. Ano na sila Bombo Carla kung saan pa bala 24 hours na sila Bong. Oo. Yes, Bombo Andrew, kahit hindi mo man gid mahambal, no, basi kagahon ya may pamakal sa nga prutas para at least hindi gutok Bombo Andrew. Bombo Carla, kay isa pa daan nagahingagaw man sila sang ila ning oras mo. Until ano lang natin sila daan, mga January man lang natin sila guro kutob, no, magsulod ang New Year. Pero ang highlights nga ginalauman nila Bombo Carla nga when comes bala sa peak bala sang pagbakal dira bala ang binaklanay dira ang peak sang binaklanay is ara mismo sa December 30 to 31 Bombo Carla, at least magbispera sang bagong tuig. Yes, sakto Bombo Andrew, no. So mo man na di nga plastaran gid nila para at least nga madamo man di sa nagapangita sang prutas Bombo Andrew, no. Every end of the year madamo gid sa nagapangita sang prutas, may mga 12 fruits ini sila Bombo Andrew, no. So amo na diri sila nagaplastar sa ila sini nga mga baligya. So Bombo Andrew ati nag-range sa 15 pesos to 25 pesos ang orange, then ang apple Bombo Andrew tag 25, then may tag 10 pesos Bombo Andrew, then sa grapes naman
mera sa 180. Wow. Tapos ang seedless ara sa 200 plus ang presyo Oo. sa grapes nga seedless sa Bambo Andrew. Oo, tiyo medyo nagasaka man ang ilang nga presyo dra Bambo Carla, tigin bisitahan ta man na dis lang sa nagligad man nga adlaw. Pero ang Yes. ilan ni nga presyo ya do amo lang gid man gyapon, no? Because man sa limited ang supply actually Bambo Carla sa mga prutas. Yes. So sa pila dra ang mga vendors, no? Bacolod Vendors Association na da sila, Fruit Vendors Association, no? Pila dra sa ila tinagatingwa man bala Bambo Carla nga mabawi man bilang ila ni nga kapital dira di kay banda sila Bambo Carla ti kabalo naman kita, no? Na hinulaman lang na ang ila man nga kapital. So muna nga nagatingwa gi sa Bambo Carla nga hasta subong amo ni oras open pa tas lagyapon. Yes, sakto ginaabang Bambo Andrew kay isa pa ini nga daan kinahanglan gidaya kung mapaubos bala Oo, Bambo tsaka Andrew again. kay kanugon Oo, nga kay- hindi maubos. Kaya nga muna daan nga sa isang baligya bala Bambo Carla, hindi ina magdugay mo, no? Ang ginalaga sa daya sang tao Bambo Carla, ang kapreskahon sang prutas. So kay kung maglawig inaya, ang freshness ng prutas madula gid man na, no? Basta madulang freshness ti ang vitamina sang mga nutrients na nga possible nato makuha sa prutas ti madula man na. So amo na Yes. da nga ginatinguan gin ing Bambo Carla nga mabaligya o kung mapaubos bisa madali nga tiyempo, no? Ang ila dira ang mga baligya, no? Pero galing ti ang ato ni ang mga fruit vendors dira, no? May mga estilo na sila Bambo Carla kung paano wala ma-maintain ang kapreskahon Yes. sang prutas, ang kagwapa sang prutas, wala presi mo. Yes, Bambo Andrew, no? So, ini ginapili na iniya nila, no? Kung may makita na ini sila nga damage, sigla yung ginakuha, gininigay dayon ang damage, Bambo Andrew, para at least, no, nga hindi latnan pa ang iba Correct. nga mga prutas, Bambo Andrew. So, amo na ang ginamintinar, no? Para at least hindi man masayang ang ila sila diri nga ginapang plastar nga mga prutas diri sa may area sang public plaza, Bambo Andrew. Oh, insakto gid na, no? Well, at least Bambo Carla sa mga sitwasyon o kunang tiyempo do ka madlosangin na, no? Magani Bambo Andrew, no? Medyo mulubad do sa mga ngangin. Pero hindi gid tanto, no? Okay, hindi man Pero, wala man na pag-obserbar mo sa kawaan, hindi man mulugal umon. so far do hindi pa man Okay. gina Bambo Andrew. Di may no? mga So, may nakita ka pa man nga ano nga bituon. tinkle-tinkle, Oo. Bambo Andrew. Mera. Mera pa man. Okay, Mera do. pa man. Kasanag da sa imo Bambo Carla, no? Kanami, no? Sang background mo da. Gadugang malabo mo Carla ang katahom sa nga public plaza, no? Kagang kung saan pabla do buhi na buhi gid malabo mo Carla, basta sufisyente sa suga dara, no? Kay kung hindi ya Pasko ya kadulom na da sang palibot, dra gid mismo sa likod mo na da, oh. Kung wala ni Amugin. ngaton nga mga fruit stand da, dulom-dulom na da Bambo Carla. Yes, sakto ginaabang Bambo Andrew, no? Kung wala na diri mga fruit stand, Oo. medyo madulom na diri Gani. nga area, Bambo Andrew. Oo. No? So, kabay pa kung mag by next year, no? Oo. Masanag-sanaga na Correct. diri nga area, Bambo Andrew. So, Mm-mm. amo man ang sa atubang, no? Kung wala na dira mga chosko-chosko, mga nagabaligya man, Bambo Andrew, to medyo madulom. Pero sa gihapon na kabay pa, no, nga matagaan man sang masanag by next year, Correct, Bambo gid. Andrew. Insakto gid na, no? Hindi talang na pagpasugtan nga madulom na lang diya perme kay kablo ka Bambo Carla basta dulom damo na may nagakatabo. Bambo Andrew, tiya mo na diri, no? Mo na diri ganyan pinaka-busy gid nga area diri sa syudad sa Bacolod, Oo, Bambo pandemic Andrew. padaan ti ang nga biyahe Bambo Carla even though nga to extended ang ato nga curfew hours, no? Kay because nga ari nakita sa manubo nga level o kun alert level sa nga mga restrictions bala when comes sa COVID-19 pandemic. So medyo limitado na dira. Pero Bambo Carla, kung imo madumduman antis bala ang December. Ang Torre dra bala nga pinakasikat sang una. Tisbong gasiga na. Wala, Bambo Andrew. Wala. Ang Halandumon Ay Tower. sus na ano. Wala nagasiga, Ah. Bambo Andrew. So, I think mga 11 p.m. sang gabi, Pinapatay. pinapatay na diri. Yes, Bambo O Andrew. abi ko ga contest man da siya sang kasanag dira sa mga fruit vendors. Pero di yun pati sa mga fruit vendors ang kasanag sina. Amo gani, Bambo Andrew, no? So, wala subong nagasiga ang Halandumon Tower. Ay, sus. So, siguro karon sa gabi, masiga naman na siya until Aron. 11. Okay. Bambo Andrew. Okay, nadumduman ta na no sang pag lights on niya na blaliwat mo Carla. Sa paghuman na blali sa iya liwat pag kinalakayon siya kay because nga napunder na balang iyang mga suga dira. O ti do may ano na da mo may sa una da mo Carla may tagbantay na da. O saan pa bala
kung sa iban pa nga tinaga, bla do may light bearer na da siya. Nga mo na dang naga-on-off sang switch, dira para magsiga siya. Isubong, ano da, dulom. Yes, Bombo Andrew. Wala Ah. siya inisubong Oo. siga diri sa may Ah. area sang downtown area, Okay. Bombo Andrew. Kasi mo nang budlay, di ba, si Sungayo naman natin sa karon sang SUV na da karon. Makita mo diri, Bombo Andrew, Oo. no? May mga barindilya gini Ah, palibot. okay, Yes, no? kag dumay nabutang Ginko dalan gid sa. Yes, Bombo Andrew. O te, iban ko sa kauturan pa nato, ti pagabot ublan ni Odette Bombo Carla, ha? Amo na ko nung protection sa bakulod mo. Sana all. Amo na ko nung naghatag sa aton sang kung saan pa bala shield. Kay Bagyo Odette, amo na nga kita address bakulod kuno way na tamaans ni Odette. Atik mayo man na, Bombo Andrew, no? Mga muna bala no. Well, at least bala aton man ni bala dapat man itagaan man bisang bisan papaano bala sang kalingawan man ang atong mga kauturan no. Kay because grabe man bumukar lang kahalitan ni Bagyo Odette. Especially sa may sur nga bahin sa probinsya. Well, at least bala bumukar la even though nga muna nang gihalit nga ginatugan ni Odette ni Bagyo Odette, but still no, ang celebration sang Pasko, ang espiritu sang Pasko bumukar la nagapangibabaw. Amo lang ginang importante sa tanan. Yes, Bombo Andrew. So, importante nga itong sini nga mga kauturan man na Bombo Andrew sa Yes. area sang South, no? At least ini sila may kakabaton ini sila, nag-aamat-amat na ini sila, Oo. plastar man sa ila sini nga mga panimalay, Bombo Andrew, kay timiyara iban nga na dalagid sa nga baha ang ila sini nga mga panimalay, Bombo Andrew. Oo, no? Te, amo ginablambal nila nga kita nga mga Pilipino, ya. O, ang pagka-resilient nato, no? Especially kung ano madabing mga tradyang naglabay sa aton kada tuig. But still, ang Pilipino, ya, makita mo yung nagayuhom. O, especially kita diri mga Negrosano, no? Amo na ginablambal nila sa Bumbubo Carla, bangon Negrosanon. Yes. Amo ginasubo nga pinaka nami gina himuon gina Bombo Andrew bangod nga sa bagyong Odette, no, sa area sang South nga bahin sang Negros Occidental, Bombo Andrew. Okay. So, Bumbo Carla, gabi, grabe man tong insidente sa may Barangay Dos, no? Latest naman yung shooting incident. Bumbo Carla? Yes, Bombo Andrew. So, isa naman ka shooting incident, no, ang nagluntad kagabi sa Purok Sigay, Barangay Tuba, Bacolod City, Bombo Andrew. Kag ang biktima diri among kilala kay Elmar Gayatin. Elmar Gayatin alias John, 27 anyos, kag residente ina siya sa Purok Sigay, Barangay Tuba, Bacolod City, Bombo Andrew. Susunod kay Police Captain na Paul Vincent Pendon. Ini siya samtang nagakatulog sulod ini siya kagimpiro, Bombo Andrew, kag naiguan ini siya sa iya sini nga temple nga bahin ako na sa iya sini nga temple sa area ina sa nga ulo, Bombo Andrew, kag sa ilog sa liog, no, sa ilog ini siya ginatiro gamit ang kaliber 45, Bombo Andrew. Sa amo ini ang ginalantaw nga armas, no, nga gingamit sa biktima kay tungod nga wala ini siya upod sa iya sini nga gina istaran, Bombo Andrew, bangod ang iya sini nga live-in partner. Nagwa ini siya kag nagapaload, no, so ginhambala na lang ini siya nga ang iya sini nga live-in partner o kun ang biktima natiruhan mismo sa ila sini nga panimalay nga ginaistaran, Bombo Andrew. So ini, Bombo Andrew, sa initial nga investigation sa mga kapulisan, ini nga biktima ti daw damo ini siya nabaldog, Bombo Andrew. Madamo ini siya sa nga Na-scambe? na-scam, yes, sa Bombo Andrew, kag isa ini siya ka drug personality sa subong. Okay. Sige sa gihapon ang investigasyon sa Police Station 2 kung sino ang suspetsado sa pagtiro patay ini sa iya, kaya sa pagpangusisa man wala sang iban nga nagsulod o kun hindi familiar nga mga personalidad ang nagsulod sa area o kun sa ila sini nga panimalay, Bombo Andrew. Okay, kung tanawon na itong bubukar na, especially si Dara Kabahin, international na ang tao mo. Sari-sari na debong Carla ang nagasulod kada adlaw kay because nga syempre isa man sa may pinakasako man nga barangay, no, kag isa pati aragit sa daan sa higad sang dalan. So hindi na diyan masiling nga oy pangayaw ni siya taga diri na di sa kay because nga adlaw may nagagwa sulod na diyan nga mga linlaing nga mga personalidad, Bombo Carla. Yes, Bombo Andrew. So, mo na mabalato nga lain-lain nga personalidad. Bangod nga madamo sang naga-star, no, sa dira nga area sa may Barangay 2, Bombo Andrew. Yes. So, that's why nga
kumbaga mambal na sang mga tao bala nga wala sang iban nga o kung hindi nila kilala nga ang mga nagasulod dira Bombo Andrew. Oo. Okay, So Bombo sige. Andrew, pamatian bala nato no ang pahayagi kan kay Police Captain na Paul Vincent Pendon. Suno sa iyang live-in partner nga si Alisa Barredo y Cardenas, 53 anyos ni siya, no? Sa iya panaysayon, nagguwa ni siya sa dalan, agod magpa-load. Gilayon man nga naghatag sang kahigayonan ang isa sa suspitsado, isa or duwa siguro sa mga suspitsado naton nga nagsulod sa balay kag ginubra ang krimen nga ni. Ang gidungan gid nila ni sa selebrasyon man sang barangay ito kung sa diin na may contest sila sa pagpasiga sang Christmas tree sa kada purok, no. So ang paglupok kagina suno sa mga palibot ding mga tao di sa palibot nga nagdungan man ang lupok sa pagpangluthang sa mga galinupok nga firecrackers sa gwa. Amo na nga wala ma-identify gid or wala gid talupangdan man sang kadamaan nga may isa ka insidente diri sa area nga ni. Ang iya nga live-in partner kilala ang aton biktima nga si Edmar Gayatin aka John, 27 anyos ni siya, no, kaga taga Purok Sigay, Barangay 2, Bacolod City. Suno man ni sa pagpapangkot naton diri sa barangay officials naton nga ado kaagi ni siya kuno sang drug or naging drug surrender ni siya. So sa panaysayon man di kag sa pagpalamangkotano naton di sa katupad sa kaingod nga si John do damo ni siya pangtunto sa mga mero or sa mga parokyano sa droga, no. So isa sa ginalantaw naton nga anggulo nga paghimalo sa iya tungod kay nang tunto siya sa pagbaligya sa piki nga droga sa diri sa palibot. So amo na tawag nila nga gapanawas kuno si John. That is why nga damo sa gapangita siya kag nagakontra siya. Pero si police station to wala pa gatapos sa pag-imbestigar, padayon pa kita sa kuha sa detalye na tuhoy sa krimen subong adlaw sang Paskwa. So susubong aray naman di ang aton nga Soko team kag ginakuha ang iban pa nga detalye sa aton biktima. Initially may 3 ni kaigo sang bala. Nakita namon ang 3 ka basiyo sang ginasuspetsaran namon nga kalibre 45. Kag suno sa panaysayon sang aton nga Soko team, maigo ni siya sa iyang temple. Hindi ko sure kung left temple kag sa liog. So mahatag kami sa additional nga detalye regarding sa insidente nga ni suno sa mga napamangkot namon di wala sila may nakita nga pangayaw nga nagsulod diri kag nagubra sa isa ka krimen. So kay busy ginamo sang munang oras kay may event diri gina sa may highway. That is why hindi nila ma-notisyaran kung sino ni ang suspect naton. Padayon pa kita sa pagpamangkot kag pagpangita sa witness naton nga makatag sa detalye na tuhoy sa krimen nga ni. Ay baloon naton ma'am ang regarding sa pag-surrender yan, no. Initially amo lang na ang nakuha natong information. Kag ang location bisang balay ara sa suludlon. So actually masulod ka pa sa Eskinita kag diretso sa way naman kita may nakita nga signs of struggle kay suno ni sang iyang libid partner gakatulog siya sang ginapatay, no. Madugangan pa nato ang detalye ni sa kung makaistorya na kita sa libid partner niya kag kung may magtuhaw nga witness. Bombo Carla. So Bombo Andrew mo to, Pero, no, ano? ang pahayag Ano ba, no? Supog-supog, no? Magani Bombo Andrew perti ka isog, no. Ginsulod gid sa iya sining panimalay Bombo Andrew. No, mo gina, no? Way naman taday Bombo Carla nga may iban dabi nga basulon. Kay suno man mismo sa mga investigasyon kay sa pagkilala man ni sa kay alias John
Ti masiling man nato bing ginaligar siya nga baldogiro when comes sa pagbaligya sang droga kay sa mismo sa investigasyon sang kapulisan sa police station 2 nga nagapanawa sa Bombo Carla. Yes, sa Bombo Andrew, bigay nato no na una, Oo. Bombo Andrew daw, no, nagapangluya-luya, kay gali, pangtawas, Gapangtawas. gali. Tawas, ginatawas siya, no? Imbes Yes. nga legit nga Yes. bato, tilay niya nga bato. Oh? Bato yung ginabag-id sa ilok. Amo gani, Bombo Andrew, no? So, amo na yung iya sini nga, pangbaldog, no? So, kilala siya nga pangbaldog, Ay. Bombo Andrew. So, pati gayon, subong sa gihapon ang investigasyon sa Police Station 2 regarding sa shooting incident ka nagutad sa Purok-Sigay, Barangay 2, Bombo Andrew. Okay, sige. Bombo Carla, no? So, well, at least, pa tayo ng investigation. Kagahibaloon tanay kung ano gid man ibi ang dugang pagiging mga detalye sa sining panimago nga shooting incident. Grabe man kay timing Manila sa Pasko na sa ano pa na Paskohan gid. Amo gid gani, Bombo Andrew, no? So, Bombo Andrew, iupod na lang ini naton sa subong Bombo Andrew. So, Sige. preparado ang katapos ang 303rd Infantry Brigade, Bombo Andrew, sa subong adlaw nga anibersaryo sang NPA, Bombo Andrew. So, 53rd, no, nga anniversary kasi sang with NPA. tres na. Yes, Bombo Andrew. So, ginatreat nga usual nga adlaw sang 303rd Infantry Brigade ang anibersaryo sang NPA sa subong December 26, Bombo Andrew. Susunod kay Brigadier General Inocencio Pasaporte, ginatreat nila ini normal, kag ready ini sila anytime, Bombo Yes. Andrew. Kag sa paglantaw ini nila, hindi na capable nga dead skill offensive ang mga NPA. So, nagdubo ang ila sini nga strength, Bombo Andrew. Kag isa pa, Bombo Andrew, bisan pa nga wala nga nakatabo, Bombo Andrew, sa gihapon preparado ang katapos ang Army diri sa Negros Occidental. Kaya ang ila paginingan ginaprotektahan, Bombo Andrew, ang mga area bala sang mga Kafgu bala, Bombo Andrew, kay ti sa area sang Toboso kag sang Escalante, ginako ini sang katapos ang NPA nga sila ang nagpatay, Bombo Andrew. So amo man na subong ang preparado gid, no, anytime preparado ang katapos sang Army, Bombo Andrew. So, Bombo Andrew, pamatiyan nato ng pahayag gikan kay Brigadier General Inocencio Pasaporte. Wala ba kami ginaano, no? Usual. We treat it, kami gina-treat man namon normal na sa amon nga nag-ready kami anytime, no? Ang ginsiling ko ni daw, hindi naman capable na sila nga big scale offensive or mga hostile actions ang NPA. So, magnaba naman yung strength nila diri. So, we treat it as a normal, ano lang, yung aming ang pag-ready, no? Sa mga areas na ara ang mga detachment natin. Kaya no, amo lang treat namon subong, no? Kung diri sa norte, nagnaba naman ang nila, ang ila presensya, and Central Negros, apektuhan man na sila pati Bagyo, dahil na ginlibot naman, nag-aerial recon kami, the interior areas, mountainous areas, affected. So, tanaw ko daw, wala man na sila siguro as of now, no? Pero kung buhaton man nila na, naka-ready ang among tropa, no? Among nasiling ko na ang tropa, ordinary days, naka-ready na. So, amo ng treatment namon. No big deal na ng NPA, tanaw namon, ano, nga kapag every time na may anniversary sila, wala na for the past years, ko tanaw naton, unlike way back 90s, na may amo na, no, before and more or less after, pero subong wala. Amo gyapon na, no, guidance ko sa akong tropa, mga field units, anytime is vigilant man ang ila security. Ang mensahe ko sa personnel, no, personnel patriotic brigade, including its line battalions, continue lang natin ang ating pagbulig, no, dito sa efforts subong, especially dito sa portions ng Negros Island na naapektuhan sa bagyo, no. So, padayon lang ito magbulig. Ang ano man sarangan natin in our own small way, i-assist naman ng mga LGUs in tandem with the
National Police and other agencies, mag-extend kami sa amon bulig, manpower assistance, transport assistance, and any assistance na within our capability, i-extend naman ni diri sa mga affected LGUs and sa mga pumuluyo natin diri sa Isla San Negros. Vigilant sa dugay na feeling sila. Yes, sir. Pag nagkalabot man sa amon ng mga plano nila dahil may mga naman sa mga pumuluyo, napaabot naman itong ila presensya. Pag ang iba nila nga mga nabasa man naman ng ila plano, more or less, based gihapot sa mga informasyon na hinatag sa mga pumuluyo, na natakaan na sa ilang ginbuhat. Bombo Carla. So, Bombo Andro Montuno, ang pahayagi kan kay Brigadier General Esencio Pasaporte regarding sa anibersaryo ko na pag-treat nila normal sa anibersaryo sa NPA, Bombo Andro. Mo gani, no? Well, at least preparado kag nangin mabinantayon kini nga tong mga soldado. Kay because nga ba si Bombo Carla, ano naman may golpeada naman ni nga mga ambusyanay ne. Ang gani Bombo Andro, pero kabay pagida Bombo Andro, no, kati ang ini nga mga NPA nga ni Bombo Andro panigurado apektado man ini sila sa bagyong Odette, Bombo Andro. Gutom ne. Yes, Bombo Andro, parehas to sa natabo sa La Castellana. Gutom ini sila, naging sugo ini sila sa nga isa ka persona, Bombo Andro, Yes. tikin deny. Correct, Tikin deny, wala sila ginbuligan, Bombo Andro, ginpatay nila. Amo gani, no? Tanawon mo bala, no? Ang inabing nga mga pananawan sa kabuhi bala, no? Well, hindi taman na mabasol, Bombo Carla, kay ila na yung option, ila na yung choice nga magsulod sa hublag kag manging kabahin sa CPP-NPA, no? Pero galing bala, subong, amo na nga mga pumuluyo nga way na nagaugyon sa ila kay because amo ni nga ginobra nila. No? Yes. Kung isipon mo, paminsaron mo, ikaw membro sa NPA, kung nagyang ka mo sang bagyo ka angay ni subong, tiyato ka mo si babaw sa bukid, gutom. Oh? Gutom, wala may matag sinyo sang supply sang pagkaon kay kamo ang nagapalagyo, nagapanago, no? Posibilidad na nga, NPA na, nga ready yan, nagapanago, pangayo-ngayo, Tapos kung hindi siya bimatagaan, aron, balikan niya ang mga inosente, Bombo Carla, ang mga pumuluyo, no? So dapat bala, ga-offer man ng gobyerno nga magbalik ni sila mismo sa sabak sang gobyerno para mangin mahilway na sila kag matawhay kag maupod man nilang ilang mga pamilya diri sa ubos no. Way labot ra Bombo Carla, way sila perdihon kay nga may iklip, no? Yes. May iklip na iara mismo si dalog sang NTFL kaka. May pila ka thousands of pesos nga posible nga mabato nila, may balay pa kag panegosyo, no? Nga makapanugod sila balik sa ila ni nga nauyang nga tion sa ilang kabuhi, Bombo Carla. Sakto gina Bombo Andro, no? So amo man niyang ginalantaw subong sa 3 or 13 Infantry Brigade, Bombo Andro, nga basi madamo sa nga mag-surrender, Bombo Andro. So amo ni ang ginapreparahan, no? Kabay pa nga mag-surrender na ini sila para tis nga tayo yun ang ila sini nga pangabuhi, Bombo Andro, hindi sila mabudlayan. Okay, sige Bombo Carla, madamo gid nga salamat. Bombo Andro, gikan diri sa Public Plaza, ini si Bombo Carla, may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent for all, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo. Madamo nga salamat kay Bombo Carla, may defensor sa patrol. No, matapos nga gindulon sa ato ng mga latest update kag pilapigid ka mga balita kag mga insidente nga nagluntad sa dire, no, sa syudad sa Bacolod kag sa probinsya sa Negros Occidental. Well, gabi, no, mula balikan to nato, nanay, no. Kaya ang nagligad to, wala to ya kanamo-namo ang biktima kung isipon lang nato, no. Kung tanawon nato, why to ya nag-expectar nga mo nang himuon sa iya, kay because nga pangayuan siya, wala sa ihatag, no. Gimbalikan siya gipatay. Kaya ano na ya karon, no? Hindi na siya insakto, hindi niya pangtauhan nga kinamatarong ang inyo nga ginlapas nyo ang rights, no, kung ang human rights. Gutom ka mo ya, mangayo lang ka mo, no? Hindi na pwede, no? Inyo na iyang problema kung nga nagsulod ka mo sa mo na iyang hublag, no? Hindi na dapat, no? Kung gusto nyo gid man tinguha man sa ugalingon nyo, no? Because nga, syempre, why kamo may mabaton da ka mga buli, kay kamo apektado man sa bagyo, kung sa ano man dabi nga sa isang kalamidad, tinguaan nyo
nga kamo may makaon dira. No? Hindi lang nga mahapahapos ng bala. Ti subong bala mo ginang pinakamasubo mo, no? Kung tanawon yung inyong mga lideres, inyong mga leader, ti ari disleya init, no? Gapainit-init sa sulod sang balay, may mahumok nga ulunan, may komportable nga hiligdaan, may habol nga posible ni labi nga matabon dira, no? Kung nilabi mga pangarumbot na be, no? Siya nga kasagsagan to sang bagyo to, tika mo ya to gapaulan kag gapagutom. Kaya mo na bala, no? Ara mismo, no? Open arms ang gobyerno para man sa mga kauturan naton may nga rin sa babaw sa bukid na gusto na magbalik sa ilang nga sabak. Time check 39 minutos na nakaligat sa taknang alas 5 sang aga. This time padulungan na naton ang atong Bombo Samurai correspondent live dito sa Japan. Tubo naton si Sir Josel Palma. Sorry na sa pinganing nga atong Bombo Samurai correspondent sa Japan, si Sir Josel Palma. Sir Josel, good morning. Welcome diri sa Bombo Radyo Bacolod. Kaupod masubong si Bombo Andrew. Good morning, Bumbo Andrew. Kag sa tanan niya tagpalamati sang Bumbo dira sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Duha ka degree Celsius ang aton temperatura diri sa oras nga 41 minutos na kalipas sa alas 6 sang aga. Ohayo gozaimasu minasan. Yeah, okay, Sir. Ohayo gozaimasu man. Sige, Sir Josel, salamat gid sa imo nga time, no, sa pag-upod sa amon. Kabalo kami nga oras na dagan ni Sir 6:40, no? Yes, Okay. Bumbo Andrew. No? Tama pa kaaga, no? Sige. Sir Josel, well, salamat gid kag dako naman ni siyang information sa ato mga kauturan ng imong possible nga mapalabot man. Kay because Sir Josel, sa nagligad nga adlaw do isa pala dang case ang Omicron variant. But subong ti do as you have mentioned, do medyo nagaamat-amat man increase o kung may inclination man when comes sa curve sa mga cases dara sa Omicron variant, Sir Josel? Yes, Bumbo Andrew, ang Tokyo nakadiscovery sang first community transmission sang Omicron variant of the coronavirus ang Biyernes suno kay Tokyo Governor Yoriko Koike. Ining announcement pagkatapos ang gina-report niya kaso sang Omicron community transmission sa Osaka kag Kyoto prefectures. Sang nagligad niya si Mana ini Bumbo Andrew. Yes, sir. Ini nga kaso sang Omicron cases wala sang history sa pag-travel abroad kag hindi klaro kundi naghalin ang transmission. Ang pasyente diri Bumbo Andrew isa Yes, ka sir. doktor nga nagaobra sa clinic sa Tokyo. Wala gin pahayag kung ini siya babayi o kung lalaki. Oo. Pang-ara na sa subong sa hospital, no, na hospitalized sa subong Bumbo Andrew. Oo. Kag may ginapatihan niya may 5 katawo ini nga including ang iya family members ang iya na close contact apang sang sili ini sila gina-testing ini sila mga asymptomatic Bumbo Andrew. Yes, sir. Kag na tested nga negative sila sa variant, Okay. no? So ang mga gina-treat niya sa clinic hindi man ma-consider nga mga ano sila nga mga close contact kay ang doktor nagagamit man kuno sang face guard suno sa kay Governor Koike. Yes, sir. Magluwas dira Bumbo Andrew may 3 pa katawo sa Tokyo nga nagbalik halin sa abroad ang gin-confirmed infected sang variant suno pa kay Governor Koike. Bangod sang first confirmed case sang community transmission, ang metropolitan government maga-offer sang libre nga COVID-19 testing Okay. umpisa kahapon suno kay Gobernador Koike. So ang mga otoridad magahimo sa total nga 30,000 test per day Yes, sir. sa 180 locations umpisa sa katapusan nga simana. So sa pihak na bahin sa Kyoto naman iya Bumbo Andrew, Yes, sir. si Governor Takatoshi Nishiwaki nag-anunsyar sang 3 ka kaso sang community transmission sang Omicron variant sa Kyoto. So nga naglabot na subong sa ila prefectural case may ara na nga 4 kag ang mga reported cases amo ang kaso sang Webes
nga ang latest 3 ka tawo nga na close contact ini siya sa una nga pasyente Bombo Andrew. Mm. Samtang sa usa ka naman iya ang una nga community transmission sang Omicron variant amo ang 3 ka tawo nga wala na ibaluan kung paano sila na-infect sang virus suno kay usa ka governor Hirofumi Yoshimura. Suno kay Health Minister Shigeyuki Goto, ang confirmed number of community transmission nagdugang sa government agud niya pasanyugon nga mamintina ang subong nga mga border control measures. Suno kay Goto, ang government naghingi sa mga prefectural government nga tsikyaron ang ila testing kag hospital bed capabilities para sa posibleng outbreak Bombo Andrew. So angot diri nanawagan si Gobernador Yoshimura sa mga residente sa paghalong tungod sa pagsaka sang Omicron community transmission. Okay. So pagkatapos ang mga reports nga ini sang community transmission sa 3 kadalagpo nga mga syudad Bombo Andrew, ang aton nga gobyerno naghugot sang magadugang sa paghugot sang restriction sa movement kag aktibidades sang pumuluyo in kaso nga magtasaka ang transmission. Suno naman iya kay Minister Fumio Kishida, ang government maga-implement sang virus containment measures nga naga-focus sa early detection sang Omicron infections. Kag pangabayon ang mga pumuluyo nga may close contact sa mga tawo nga infected sang variant. Yes, sir. Nga mag-voluntary self-isolate sa designated facilities. Okay. Oo. Pero Sir Josel, base dara sa inyong observation, so kamusta dara subong ang lakat sang ang sitwasyon dira subong sa pungso Japan, Sir Josel, kay because nga syempre do medyo threat ni ang Omicron, ang latest nga variant sang COVID-19 sa biskan din man nga bahin sang kalibutan, Sir Josel. Kamusta dira, sir? Subong Bombo Andrew, ang aton nga central government amo ang nagahingi sa mga tawo nga magsunod gyapon sa aton nga mga protocols kag iwasan no kay bala mo ang ining Omicron variant daw 4 times transmissible. Yes, sir. So amoy na nga ginapahalong nga aton mga pumuluyo kay subong even nga fully vaccinated maapektuhan ka man gyapon no. So pero although nga may ara subong nga mga studies nga bago lang nga study na daw nagabaskog pagidyani kuno ang imo nga immunity kung nang ikaw ang maapektuhan sining Omicron variant, pero wala pa ma-determine kung paano ini siya naging stronger ang imo immunity, Bombo Andrew. I see. Okay. Pero Sir Josel, no, kamusta dira ang samahin nyo no, sa vaccination nyo bala? Tido nag-increase naman, Sir Josel, ang vaccinated dira? So far, ang aton nga mga vaccinated na total diri sang aton nga residente, naglabot naman Bombo Andrew sa almost 90 plus percent na subong Bombo Andrew. Herd immunity na gali, sir. And then, yes, kagi starting last week, nag-umpisa naman sila kapanghatag sang booster shots. Bombo Andrew vaccination para sa mga health workers naton. Okay, pero Sir Josel, naka-receive ka na sa booster mo ya? Naka-receive ka na, sir? So far, wala pa kami subong Bombo. Wala pa subong Bombo Andrew kay ang ginauna subong ang aton nga mga frontliners. So, we're waiting, no? Para sa aton nga next booster vaccination, Bombo Andrew. Okay, so mayo gid Sir Josel, no. But Sir Josel, lastly, no, ang imo dabing ang latest situation dira subong sa pungso Japan kay do siling naton do ka gid no, do ka dako gid ni do ka dako naman nga pagpangangkat dira kay because nga nag-increase naman ang case ng Omicron. Pero Sir Josel, kamusta ka mo dira ang mga Filipino community dira? Safe man?
So far, ang aton yung mga Filipino community diri, bangod sang always nga pagpanugyan man sang aton nga embahada nga Yes. magsunod sang mga guidelines kag advisory sang aton nga government diri. Oo. So far, wala man kita sang kaso subong sang Omicron Filipinos nila. variant Bumbo Andrew. Okay, Kay very good. because nga nagahalong na ang tanan. Amoy na ang aton yan. No? Kag subong ang ginimo nga measure pag diri sang Japan amo ang pagpadayon sang pag-close sang ila borders Yes, sa sir. mga sa pag-ban sang mga foreign visitors. Oo. Kag ang may mga close contact sa infected with the Omicron variant magapaidalom sang 14 days sa isolation sa government designated facilities Bumbo Andrew. Amoy na ang ginapatupad kag so far. Last time nag-meeting ang aton nga Prime Minister sa iya gabinete Oo. nga under planning just in case nga magsaka pagid ang kaso sang Omicron mag-declare naman iniulit sila sang state of emergency Bumbo Andrew. Okay, sige Sir Josel, before kita maggabulagay, mensahe mo na lang gid sir, no? Basi kung may gusto ka man tamyawon, Sir Josel. Gina-greet ko lang sang Merry Christmas ang ako Yes, niya pamilya dira sa Bacolod, si Engineer Hilario de Cyril Palma kag si Teresita, si Jet, ang akon niya mga amigo dira tanan sa Bacolod, Yes, sa sir. Balaring, ang akon mga friends dira, and then sa Iloilo, si Engineer Jose Dexter Palma and family, si Kagawad Emily and Bongbong Palma with Krista. So ang akon mga kabats sa Bats 82 sang West sang Pasay National High School kag Bats 86 sang West Visayas State University. Merry Christmas lang sa inyo. Direkta gikan diri sa Japan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, International Samurai Correspondent Josel Palma, Basta Radyo, Bumbo. Madamo nga salamat sa aton nga Bombo Samurai Correspondent sa Japan with Sir Josel Palma. Sir Josel, ano pa lang ko niya, nag-elementary pa lang ko niya. Galanog na ni Tingo, kaya sa Bombo. Kaya binako sa pa pala, legendary na ni Sir Josel. Madamo nga salamat sa kay Sir Josel Palma, no? Well, at least bala, no? Sa muli nga time na aton pa siya na ma-live interview, no? Kay for how many years man to ba nga every time kung may mga dagko ang mga balita dito sa Pungso Japan, si Sir Josel ang aton man nga gina-contact dito. Sige, time check 51 minuto sa nakaligad sa tak ng alas 5 sang aga. Mga kabombodo, ginakulapos kita sang tiyempo kagad rin man kita kutob sa tong kaplantutunan ng Bombo Reports sa first edition. Bantayan niyo pagkitang dugang pagiging mga programa kag before kita magbulag mga kabombo, no, balik na kita karon sa Santos nga Misa sa alas 6:30 na sang aga. So bantayan nyo dira, no, dito gyapon sa Our Lady of Candles Parish, kapon sa kay Monsignor Felix Pasquin. Ining yung kurmahan si Bombo Franz Sandro Burgos para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo!